IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rod Texon. Maayong hapon syudad kag probinsya sa Iloilo kag sa tanan nga nagatanaw sa amon live via Facebook page. My name is Ellie Rose Naorbe, ang temporaryo nga magatalo sa inyo na angdan nga si Rod Texon. And welcome to IMT Conversations. Kaupod naton live subong na via Zoom si Hernani Escoliar Jr., ang Information Officer sa Department of Education Region 6. Sir, maayong hapon kag madamo nga salamat sa paghatag sang tion diri sa amon sa Iloilo Metropolitan Times. Mayong hapon, El, sa ngalan sa nino ni DepEd Region 6 Regional Director, Dr. Ramir Biotico, nagatamyog kita no sang isa sa mayong hapon sa tanan sa nga followers sang IMT News. Sir, no, subong no, President Ferdinand Marcos Jr. Tasked DepEd and other concerned agencies to come up with the necessary preparations and planning for the opening of face-to-face classes this year. He also says blended learning would continue beyond October 31 and but in a very specific places. Sa inyo bahin dira no sa DepEd Region 6, paano kamo nagapanghanda sa maabot nga opening of classes sa sunod nga bulan? Kung nasugod kita El no, the first order nga ginabase naton ang aton sining preparations for the school year 2022-2023 amoy nino ang aton sining official school calendar, which is gin-publish na siya under sinino sa DepEd Order number 34 series of 2022 sa tong July 11 no ginpagwain ni siya. So diri no ining school calendar naton El amoy ni aton basis sa kung ano sinino ang mga dates nga dapat tandaan no sa aton sini nga mga learners, sa aton sini nga mga ginikanan, sa aton sini nga mga personnel both teaching and non-teaching diri sa Maya Department of Education. So nakabalhag no diri sa sini nga department order ang aton sini nga school year magasugod din siya August 22, 2022 kag magatapos ini siya no sa July 7, 2023. Magabugos no aton sini nga school year sang 203 ka mga school days. So kabahin man no sa sining DepEd order isang preparation no sa aton sining mga schools as to the transition no kay kung matandaan sini naton ang aton sining presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and also no ang aton sining DepEd secretary and Vice President no Sara Duterte Carpio said no nga dapat mayara kita no sang face-to-face classes na. And diri no sa sining DepEd order nahabalhag diri no nga dapat by November 2 all public and private schools shall have transition to the 5 days in-person classes. So antes sina naton nga mag-start kita no sang 5 days in-person classes mayara kita no sang ginatawag sini nga transition period nga magasugod August 22 which is the first day of class kag maga-end din na siya no October 31 ang transition period naton. So sa transition period nga ni El mayara diri no sang tatlo ka option ang aton sini nga mga bulutuan both public and private nga pwede nila i-adopt sila sini nga mga eskwelahan. Ano ini siya no ang isa number 1 is the 5 days in-person classes. Pwede sila nga magdirekta nga maghatag no sang in-person classes na. Or pwede man sila number 2 maka blended learning modality. So diri naman niya sa blended learning modality ma-start sila 3 days ng in-person classes, then ang 2 days sina is distance learning. Then pwede sila makamatama transfer into 4 days sini nga in-person classes kag 1 day nga distance learning and until nga magabot ng November 2 nga 5 days na. And then pwede man sila nga mangin full distance learning sila for the entire period of the transition period nga provides ang atong sing DepEd order kag provided no mapag-abot sa November 2 dapat tanan gid sila no masaylo sa ginatawag sini naton nga in-person classes. Now with the latest update, nagikan sini no sa aton sini nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagambali ni siya no nga pagatun-an nila
in some areas nga pwede i-focus ang blended learning naton. So kita diri sa DepEd Region 6 we will follow no kung once na mayara sa memorandum or an order nagikan sa central office kung ano ina siya no nga mga areas ang i-undergo no sa blended learning. Iti kung nabalaan mo diri kita diri no sa may DepEd Region 6 we support no whatever ang decision nya pag-obrahon sinino sa aton sining secretary sa Department of Education, especially no ni Vice President Sara Duterte Carpio, which is we know no nga may wisdom ina siya behind, naplanuhan ina siya, naka-consult ina sila no sa pila sini ka mga manginalamon in terms of the health protocol and also no with the education sector dito sa may central office, nakapagiginunan ina sila kag may giya ina sila. And there is wisdom no behind sa sina nga mga decisions. So kung ano man ang decision sa aton sini nga presidente nga nabasa na akong sa article iga institutionalize ang distance learning or blended learning modality, then we will wait no for the appropriate issuances kag kita diri no pag once na bato nato ina sa regional office automatic iga cascade nato ina sa mga division offices down to the schools for implementation. Okay. So sa nasiling niya gani sir no once nga may ara kita memo sa sa babaw and then i-lay down diri sa aton that's the time nga i-follow ninyo ang aton nga mga guidelines. No sir diri sa aton sir no sa Region 6 sir no ano yan sir mga makita mo sir or nakita mo no nga mga challenges sa pagbalik bukas klase sa Agosto? Kung tanawon mo sini no, ginapanghandaan ni na sa Subong L sa aton sini nga mga school authorities in coordination ina sila Subong no sa aton sini nga mga schools division offices. Ang siguro ang isa sa ka challenge lately sa aton sini nga mga manunudlo is ang pag-adapt no sini nga aton sini nga school safety assessment tool kiti tama ka rigid kita diri sa may Region 6 in terms of following no whatever the provisions na nabutang sa aton sini nga joint memorandum with the DepEd and DOH na siya no stricto kita nga nagasunod sa kung ano man ang mga nakaset nga guidelines kiti gusto naton no ngati mangin safe school ang aton sini nga mga eskwelahan. Ang baga ni Dr. Ramir Kiko ang aton sini nga regional director, we are dealing with lives ang aton sini nga mga learners. Hindi naton gusto no nga irisgo ang kabuhi sa aton sini nga mga learners nga mangin pasapayan ng kitabala sa pagsunod no sa mga provisions sa aton sini nga school safety assessment tool. Tama ina siya damo na dara sa mga criteria nga dapat i-comply. So isa na siya no sa mga challenges nga naginatubang sa aton sini nga mga manunudlo, especially sa aton sini nga mga school authorities kiti dapat tanan sila nga mga provisions ma-comply nila kag kung once nga may makita ang aton sini nga validation team nga kakulangan dapat i-comply gid na siya nila before sila maglabot rin no, for the regional validation. But sa subong sige no padayon ang assessment sa mga division offices naton sa mga schools no nga wala pa na-nominate sa aton sini nga limited face-to-face classes based sa criteria sa aton sini nga GMC and school safety assessment tool kiti based sa aton sini nga mga data no sang July 7, 2022 mayara na kita no sang 2,828 ka mga nominated schools magsiling kita nga nominated these are schools no ngati pasado sila sa ESAT may mga sila may mga parents consent nga na secure nakakuha sa LGU concurrence and some of this no sa sining 2,828 naka-implement na sa limited face-to-face class. Pero ang iban sila diri wala sila diri na upod no sa sining nga numero are still being validated sa aton sining nga mga division composite team. Protein update naton is July 7 pa. We are waiting for the updated data from the Policy Planning and Research Division. We know no nga tiining 2,828 nadugangan na ini siya once ng data nato no magwa. So maybe this the next data nga magwa masubra na ini siguro 3,000 ang atong sini nga mga schools. 3,000 schools no. Okay. So sir no talking about safety ganin no sa ginatawag mo no. So pila subo ang expected nato no nga enrollees sa region sir. Expected no nga number of enrollees for next school year and with regards naman sir sa personnel sa mga sa DepEd pila na yan ang mga nabukunahan nga mga teachers? Okay. Kung tanawon mo sini El no, based sini no sa aton sining data sa tinlikdan sining February in terms ni no sa number of learners naton nga enrolled diri sa may Western Visayas for both public, private, local universities and state universities. May total kita no nga 2,102,865
ka mga enrolled learners. This data is nakuha nato ni siya sa February of 2022. So gina-expect nato no nga matamat na bukas ang atong sining ekonomiya, ang iban sini naka-recover naman somehow sa epekto ng COVID-19. And matanawon mo sini kayo mabalik ng atong sining mga learners sa school, especially this coming November 2. So gina-expect no sa Department of Education nga mangin madamo pagid ang aton sining mga enrollees for this school year. Malapawan naton no ang data naton sa school year 2021-2022. Pero sa early registration ganiel no nga ginhimo naton sang pinaliktan sining bulan sang Abril, nakakuha kita no sang 360,571 ka mga pre-enrollees kita nga or pre-registrants. Kita nga mga pre-registrants amo ni sila no ang mga incoming naton. Kita incoming manugsulod naton nga kinder, grade 1, grade 7 ka grade 11 for school year 2022-2023. Okay, sir. So, sa 360,571 nga ni, sa kinder, no, may ara kita sang 68,473. Sa grade 1, may 104,400. Sa grade 7, 93,026. Sa grade 11 is 94,672. So, ini siya ang apat lang ni ka-grade level nga incoming. Ang iban sini nga mga grade levels are considered na no nga automatic silang registered na sila. But still no, although nga na-register naton naka-early registration ang aton sini nga mga kabataan, gina-encourage gyud naton no nga magpa-enroll ang aton sini nga mga ginikanan sang ila sini nga mga learners. Kiti ang purpose ng or kung early registration is for planning. Kiti gusto naton no nga ma-provide naton ang kalidad sining edukasyon, kompleto ang aton sini nga mga learning materials nga i-provide sa aton mga learners. That's why nga nagahimo kita sang early registration for the purpose of planning no kung pila ang need naton nga mga module, libro, classroom kag mga manunudlo for the next school year. Amo ang purpose ng aton sining early registration. So dugang ko na lang ang aton sining enrollment magasugod no sa July 25 sa aton sining mga ginikanan karagatan daw sa sinin no subong sa IMT News. Gin-encourage nato no nga they should enroll their learners no, as early as July para at least hindi kita maginutok sa aton sining mga eskwelahan. Now, in terms of the COVID-19 vaccination diri sa may Western Visayas, based no sa aton sining July 7, 2022 nga data, may ara kita no sang kabugusan sa bugos nga Western Visayas nga 84,820 ka mga personnel. Kung sa din no 998 ang nakakuha sini sang first dose or nakabaton sang first dose nila kaga mayara no sang 78,884 nga nakakuha kabaton sang ila sini nga second dose kaga mayara sang 13,084 nga nakakuha naman sang booster dose nila. And we have remaining na lang no nga 4,938 ka mga unvaccinated naton nga mga personnel. So ning data nga ni is combination ni siya sang teaching with non-teaching naton nga mga personnel diri sa Maya Western Visayas. And we expect no nga the next update sang sining nga data ay ning unvaccinated naton is maganubo na gid siya. Kaya we continue to encourage ang aton sining mga personnel nga magpabakuna no against the COVID-19 for not only for their own safety but for the safety man no sa ila sining mga pamilya kag sa ila sining mga kaupod sa opisina. So sir, nasa siling taga ni sir no, we have 4,938 no nga mga unvaccinated personnel and combinations ng personnel kag teachers. So hambaga ni Vice President and DepEd Secretary Duterte, hindi siya required or hindi siya mandated nga magpa-vaccine. What we need to do is to encourage them, no? So what will happen, sir, sa mga unvaccinated natin nga mga teachers diri sa region? Are they still allowed nga magtudlo bisan nga wala sila bakuna? We will wait no for the next order nagikan sa central office kung ano sining mangin mandate no sa aton sining current administration in terms of those personnel naton no nga unvaccinated against COVID-19. But inang decision from the central office will be based man no sa kung ano man ang ila sining makikuryahan together with the IATF naton. So ang nangin setup sang nagligad nga school year for those nga mga vaccinated teachers kag ang ila sining school nakaupod no or naghahatag sa limited face-to-face class, sila sinino ang nagatubang sa aton sini nga mga learners. But for those teachers nga unvaccinated sang tinaligdan sini nga school year, padayon ini sayo nga naga-work from home,
And as guidance no sa aton sini nga den DepEd Secretary Leonor Magtolis Briones, nagambalin ni siya no nga ang aton sini nga mga manunudlo nga yara sa work from home pagagaan no sa specific task kag iga-evaluate man sila no based sa silang specific task nga ginhatag sa ila para hindi mangin unfair no for those nga naga-report ya on site. So nangin effective na siya kiti hindi man tanan niya eskwelahan last school year ang naga-offer sang limited face-to-face class. So kung tanawon mo this coming November 2, ang advice sa aton or ang mandato sa aton is full implementation no sang 5-day in-person classes. Then we will wait kung ano sinino ang mga upcoming sining issuances based sa IATF and DepEd no nga ila sa maistoryahan in terms of the arrangements for those nga mga unvaccinated naton. But still kita diri sa Region 6 no sa pagpamuna sa ni Dr. Kiko, we still encourage them to get vaccinated. Kaya nabalansin din natin yung pagpabakuna is not mandatory but purely voluntary ini siya. Yes, all we can do is encourage them to get vaccinated. Okay. Sige sir, no, sir, no, in a new normal setup no sa aton education system, especially diri sa Region 6, no, we can't deny no nga ang mga teachers, even mga students, parents, nabudlayan gid sila no sa ginatawag natin nga modular learning, mga online bala no kay syempre damo-damo nga mga challenges no. Kamusta ang feedback no or assessment naton sa nagligad nga school year? Kung tanawon mo sa ni El no, based sa mga feedback naton sa Regional Convergence of Education Leaders, kaupod sino ang mga 21 naton ka mga schools division superintendents kag subong man no sa aton sini nga mga pamunuan diri sa may regional office. Nangin innovative kita ya diri sa may Region 6 no in terms of giving education sa aton sini nga mga learners like dito ganit sa may Capiz tungod kay distance learning sila ang aton sini nga mga learners dito yara sila sini nga mga balay mayara ganito dito naging convert nila ang gamay sini nga espasyo sa mga balay sa nga aton sini nga mga learners ang ila sini nga mga ginikanan nangita pa maagi no i-convert siya into as somehow semi-classroom sini nga setup para at least ma-feel man sa aton sini nga mga learners nga padayon sini no ang ila sini nga pagtuon bisan nara sila sa balay but still they can feel no the ambience of a classroom. So kita diri mayara man kitang implement ng Regional Innovation Showdown kung sa dino ginpakita sa aton sini nga mga manunudlo no down to the school level ang kung paano sila nag-innovate in terms of giving quality education gamit no atong sini nga basic education learning continuity plan. So dito nakita no nga hindi lang man sa classroom dapat no atong sini mga learners pwede man sila sa nga mga balay provided no ang atong sini nga mga teachers are innovative willing sila nga mag-grab no, sa mga new technologies, new ideas for the sake no of delivering quality education sa atong sini nga mga learners. Kita diri kita may nakuha nga negative feedback in terms of that distance learning naton. Pwede ang atong sini nga mga manunudlo are open to answer no sang queries ang atong sini nga mga learners ang ila sini nga mga ginikanan in kaso no nga mga palamangkutanon sila. But we know no nga tama kabudlay ang distance learning based man no sa pila sini ka mga pronouncements ang atong sini nga pamunuan sa Department of Education dito sa may central office may ara sang learning loss nga ila sini nga nakitaan. So kita diri we will still innovate, we will follow whatever mandate na gina-provide sa central office but still kita no kay kapati kita diri sa Region 6 nga every child is a champion. So kita no as education leaders kaupod ang ato sa mga manunod we should be no honing these champions in all means lamang no mahatag naton ang dekalidad sa mga edukasyon sa ila. So sir no may nag-message sa amon diri no I don't know kung ano mo ni ma-answer mo ni or kay iya diri nga message is clarification lang nga may validation pa ang SDO Iloilo. It's very clear nga violation ini sa DO 034 nga naga-state nga no inspection, tools kag additional requirements nga iga-require sa mga schools mag-open ang klase. So may ara ka sabat dira sir? We will take note of that. We will coordinate no with the Policy Planning and Research Division kiti sila sinino ang nag-implement
sa sining school safety assessment tool. Kiti wala pa man sang order gid nga naga-terminate sa aton sining validation. But we will take note of that and we will relay it no sa aton sining PPRD diri sa may regional office. Okay. Sige no, sir, no, kaginata pa no, ginaistoryahan palibot-libot ang ginatawag natin nga preparation for the full F2F classes or ang ginatawag nga 5-day in-person classes. No? The target is in November. So, kaya bala sa Region 6, no, sa DepEd Region 6, ang nga preparahan nga may ara na kita sang 5-day in-person classes? Padayon sining coordination naton with the 21 schools division offices naton. Gamat-amat naman gani sila obra no sang ila sining learning and learning continuity and recovery plan. So ginamatamat na inaobra sa aton sini 21 ka mga schools division, and it's going to be our basis no kung paano naton padayon na paghatag sa dekalidad sining edukasyon sa ila, especially no nga start kita no sang 5-day in-person classes this coming November. So since last school year naghambal na no ang aton sining previous nga DepEd secretary na there should be a face-to-face class, then gin-adapt na siya no kag gin-implement sa aton sining present nga secretary and vice president Sara Duterte Carpio, and we are prepared no nga mag-implement sining 5-day in-person classes pagsubong man no sa pag-start sang sining school year. So ma-start gani kita no sa aton sining Brigada Eskwela this coming August 1 until 26. So dara sa Brigada Eskwela dara naton no mapakita mapreparahan gid kag ma-strengthen naton no ang partnerships naton naton linear no sa maya regional office but also sa aton sining mga division offices, just to ensure no that the quality basic education para sa aton sining mga learners ang ma-provide gid naton bisan pa no ngati ma-start kita sa transition period sa aton sining school year, then ma-transition kita into the 5 days in-person classes. We are prepared no dahil sa maya DepEd Region 6. Okay. So there are calls, sir, no, to review the implementation of K-12 program. Sa aton diri sa Western Visayas, masiling ta bala nga successful, may failure or may i-reform lang kita diri sa aton system? Since again implement no ang K-12 program diri sa may Region 6, wala kita sa may nabaton nga ano man nga negative feedback regarding it. But kung may mga changes na siya, yara na siya sa level no sa central office, kag kita diri sa may Region 6 maga-implement lang no whatever changes nga iga papanaog nagikan sini sa central office. Kiti may formal ina siyang communication man before nila i-implement diri sa region. Okay. Sir, bonus question. No? Any reaction no, sa ginsiling ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte that uniforms will not be required this coming school year in public schools to avoid incurring additional cost to the families of our learners? Any reaction to that, sir? We support no inang announcement ni Vice President and DepEd Secretary Duterte nga hindi pag-require ang aton sining mga learners na magsuksok no sang school uniform this coming school year. It's because we know damo sang pamilya nga naapektuhan sang COVID-19, not because na nagpositive sila or nagkapa COVID sila sa nga pamilya, but financially grabe ang epekto sa ila. Mayara sang mga ginikanan nga nadulaan sang obra, mayara gani sang iban nga grabe gid ang ilang pagtinguha just to provide no the basic needs, pagkaon sa aton sining mga sang ila sining pamilya. So ining announcement ni DepEd Secretary Sara Duterte is based no sa DepEd Order number 65 series of 2010. Kati tinahambal dara nga the wearing of the school uniform should not be required in public schools. Take note ini siya nga announcement is ining order is only applicable sa mga public schools naton. Students with existing uniforms may continue using these uniforms if they so desire in order to avoid incurring additional cost for new attire. So kung ang aton sining mga learners may ara sa isang daan nga school uniform kag gusto nila ina nga suksukon, pwede gid nila ina gamiton. Pero kung wala sila sang school uniform, pwede gihapon sila yon na makasulod sa aton sining mga bulutuan sa ila sining mga klase. So kay mama kita nga this is going to be inclusive. Kiti wala kita sang pagapilion no naka-uniform no, kung wala still makasulod ang aton sining mga learners sa aton sining mga hulot klasihan.
Now, mayari kami diri sang feedback sa NL no nga nabaton diri sa may regional office gapamangkot what if kuya bi kun sa tunga-tunga sang school year medyo naka-recover ako financially na extra ako gusto ko nga ang bata ko patayan ko sang uniform pwede gid na siya Yes, for as long as provided voluntary inaya sa part sa aton sininga ginikanan ila ina siya nga desisyon kiti hindi required no ang pagsuksok ng school uniform pero kung gusto niya sang ginikanan kay may yara sang ginikanan no nga gusto nila makita nga presentable ang ilas nga mga kabataan then pwede nila patahian school uniform or backland but kita ya sa DepEd nga reminded no nga wearing of school uniform is not required sa aton sining mga public schools diri sa Maya Western Visayas. Okay. So sir, last na lang sir, panugyan mo sa aton nga mga students and even parents no sa pagbalik bukas klase sa Agosto. Sa aton sining mga ginikanan, ipa-enroll na no ang inyo sining mga kabataan this coming July 25 until August 22 no ang aton sining enrollment. Dili na kita magulat no sang last day of enrollment agud nga ipan-enroll no ang aton sining mga kabataan para at least ma-avoid nato no ang ka-congest sa aton sining mga buluthuan kiti nabalansin ni naton ang risgo no ang risgo sa COVID-19 is still yara sa aton sining palibot. So amat-amat na kita no nga magpa-enroll sa aton sining mga learners this coming July 25. And also sa aton sining mga learners gina-secure or gina-situate gid sa Department of Education ngati bisan no yara kita subong no sa tunga sinisang or nagyan nato no ang isa sa nika unprecedented educational scenario still kita diri sa Department of Education Region 6 sa pagpanguna ni Dr. Ramir Bioitico ang atong sining regional director ang padayon singa naga-innovate lamang no nga mahatag naton ang dekalidad sining edukasyon sa inyo nga mga learners naton diri sa may Western Visayas kiti kita diri sa Region 6 nagapati no nga every child is a champion. Okay. So si Hernani Escolar Jr., ang Information Officer sa Department of Education Region 6. Sir, madamo gid nga salamat sa paghatag tion sa amon diri sa Iloilo Metropolitan Times. Madamo gid salamat kaga mayong hapon sa tanan. Okay. So no ato nabatian si Hernani Escolar Jr., ang Information Officer sang DepEd Region 6 no sa iya galigin siling handa ang Region 6 sa pagbukas ng klase sa Agosto kag ila man no ginapanghandaan ang pagbukas sang ginatawag naton nga limited face-to-face classes wherein ginaalaw ang 5-day in-person classes no. So sa bag-o naton nga school year may ara kita 203 school days no nga maga-start sa August 22, 2022 and maga-tapos sa July 7, 2023 no. So sa nasilingan may ara kita subo nga 2,102,865 nga mga learners nga gina-expect nga maga-enroll no sa next nga school year and may ara kita 360,000 no nga mga pre-registrants no from kinder, grade 1, grade 7 kag senior high no. And then with regards naman ko no sa mandate ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte nga hindi require no magsuksok sang uniform no sa mga students nga nagaskwela sa public schools. So ginasuportaran ini sang DepEd Region 6 pero ilagi na siling nga kung gusto sang parents nga baklan sang uniform no ang ilang mga bata pwede gid. Pero as much as possible kung since inagyan kita sang pandemic and damo wala sang ubra, damo wala sang kwarta, so gina-encourage sang DepEd Region 6 kag ginasuportahan nila ang mandate no sang central office nga hindi pag-require ang pagsuksok sang school uniform sa public schools no. So again, my name is Ellie Rose Naorbe and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rod Texon. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations